Number 2, Bomborati, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:05. Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Sa balita, una sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Hunyo 21 tuig 2021. Ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Barangay kag Task Force sa disiplina mag-monitor sa mga resort kag beaches sa Bacolod sa kapestahan ni San Juan de Bautista. 8 ka mga barangay sa Negros Occidental ipaidalam sa deliberasyon para sa drug clearing program. Sa balita national, PDP laban wala sang plano nga kakason si Pacquiao bilang acting president sang partido. Mga Pinoy, pwede bakunahan kontra COVID-19 bisan din nga lugar sa Pilipinas sunod sa DOH. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Dr. Pinoy Squalin Capsule. Klaro. Hello, good evening sa mga ka-aksyon namuan nga nag-monitor via Facebook Live sang DYEZ Action Radio Bacolod. Good evening and welcome na sa Monday nga edisyon sa katong silingan newscast kapag pangalagad karon nga gabi ginatramyaw tanan naton nga mga netizens, mga Energy Funds Club members padayon lang sa pag-comment down sa inyo sa mga greetings kay in a while after local news aton tinguan nga mabasa ang inyo sila mga mensahe kag greetings nga ginapadala sa aton sila comment section. So mayong gabi lang dira kay Sir Alex Monteza. Sir, mayong gabi, kamusta ikaw? And mayong gabi Sir Dale. Sir Alex Monteza, sige, salamat gid. And of course, isa man sa mga sharers sa aton sila Facebook Live, Sir Barioga Ray, mayong gabi Action Day, salamat gid sa pag-share. Kay ni Greet Sir Dale, sila ni Ma'am Vanessa Mayo with Doc Mayo sang Rochester, Minnesota, Mrs. Alvarez, sang Barangay Tanguba, Ma'am Jinky Dialagdon, Phoenix, Arizona, kag sa pamilya Dialagdon, Apil, sang Pandanon DSB upod sa puwersa sang EFC. Madamo gid nga salamat. Best wishes. Paudo kasalam ba sige. Sir Alex, thank you gid. And paliugman sa mga ka-perks ko sa Sir Noel Amar Guo, Way Soon Elson Jr. Albao, kag partner Bia Jonathan. Thank you, good Sir Dale. You're welcome, Sir Alex Banteza. Salamat, gid sa pag-tune in karon nga gabi. Ma'am Vanessa, mayong gabi dira sa imo. Good morning, Action John Dale Salazar. Monitor always 24/7 dito sa may Rochester, Minnesota. Sige, salamat, gid Ma'am Vanessa. Eugene Mihiga, good evening, Dale. Listening here in Barangay
Mansilingan. Madamo gida nga salamat. So far mo pala ning mga comments nga nag-appear diri sa ato sining screen kag monitor nga nagpadala sa sining mensahe. Hoy, naghingagaw si Ma'am Elizabeth Malacag Action. Good evening, Action Day. Keep safe always. God bless and more power. Madamo gid nga salamat mga ka-action. Please comment down kag basi may time kamo kag ma-share niyo man ang ato sining Facebook live sa ato sining pagpangalagad karon nga Monday night back action na. By the way, I am inviting everybody nga mangin kabahin sa Energy Funds Club members. I-search nyo lang ng Energy Funds Club nga group, no? Muna siyang grupo nga nag-support sa Action Radio Bacolod. And be part as well sa Action Radio Bacolod Community or ARB Community. Search nyo lang. It's a private group, ang ARB Community. I-search nyo lang sa inyo lang ang mga Facebook. Kag dira pa din yung ma-share in kaso nga may malabyan ka mga balita, mga litrato or video na posible, no, ma-post naton sa official Facebook page sang Action Radio Bacolod. Sa ARB community may mga rules man nila nga dapat sundon or i-comply basta may time kamo makabasa man kamo para at least mangin aware kita sa community guidelines nga ginset sang Action Radio Bacolod. Maraming salamat. Please comment down ang inyong sining mga greetings kag in a while magabalik kita sa aton sining pagpangalagad. Standby na para sa mga balita lokal. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang
Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 14 kagkaron sa sang mga balita lokal. Nagalaom si punong barangay Alfredo Talimbudaw Jr. sa barangay Granada nga tumanon sa mga tagiyasang kapihan kag mga resort nga nasakupan sa iya lugar. Ang ilagin himo nga commitment sa lokal nga panguluhan sang Bacolod angot sa natalana nga pagpasira sang ilang operasyon sa palabuton nga Webes sa Hunyo 24. Sunod kay Talimbudaw natalana nga magapatigan sang monitoring ang iyataratapan angot sa kooperasyon kag bulig sa mga sektor. Sa tuyo nga mapunggan ang ginakablakaan nga padagang pagsaka sang COVID-19 cases. Sunod sa punong barangay, ang sinuman nga hindi magkooperar sa executive order nga ginpapanaog sang alkalde ang mahimo nga magapangatubang sang kanselasyon sa ilang business permit. Ginkaron man sining hindi lamang sa mga kahiwatan dapat magbulig ang mga negosyante sa lokal nga panguluan sang syudad, kundi sa daw man nilang operasyon pagis pagpatuman sang nagakaigo nga health protocol kag kadamuon sa mga kliyente nga ila dapat maakomodar. Then warning nga kung sunod nga mag-open pa sila kung may mga amo sining executive order nagpapanawag ng mayor atong sila i-cancel ng ilang mga decision nahimo na napunta for several times already. Nabatian si punong barangay Alfredo Talimbudaw Jr. sang barangay Granada. Samtang natala na man nga magpatigan sa monitoring ng task force disiplina sa palabutan ng Hunyo 24 agwa di pa siguro nga wala sang mga negosyante o kon Bacolod noon nga nagabayular sa executive order ang ginpapanaog sang alkalde angot sa selebrasyon sang kapistahan ni San Juan de Bautista. Sunod kay Task Force Action Officer Wilfredo Taba Julingo, iningatikang ang ginhimo man ni Mayor Bing Leonardo tinalikdan nga tuig kag nangin madinalagon man ang resulta. Sunod kay Julingo, hindi lamang ang mga resort kay kapihan ng ila pagalibuton sa sinangadlaw, kundi nagalakip man sa mga barangay nga may rasang baybayon nga mahimo dugukan sang publiko sa tion sang selebrasyon. Magalipot man sa among sila nga pizza. Kung wala natapos ang last time nga pagtapos nila gre, wala lagi masabay nag-open kaya may mga kapulisan man na nakatambay sa kada pizza. Nanaton nga pag-alibot katulad sa mga aral sa ating ka-esperanza. Nabatian ang tingog ni Task Force Discipline Action Officer Wilfredo Taba Julingo. Sa iban nga balita lokal, ginanunsyo sang San Carlos City Negros Occidental Bishop Gerardo Alminaza nga siya nag-positibo sa COVID-19 sang Hunyo 23, 2021. Sa palayag sang obispo sa Diocesan Social Communication Office San Carlos, siya ang karon naka-quarantine kay nagapangabay sang pagpangamuyo para siya kaluwasan kay siben pa nga mga pasyente nga COVID-19 positive. Temporaryo nga nagbulos kay Alminaza si Diocese Vicar General Messenger Erwin Magnanaw or kon Monsignor Erwin Magnanaw. Si Alminaza nga nag-edad sang 61 anyos amo ang ika-11 nga Filipino nga obispo nga nag-positibo sa COVID-19. Natala na nga igapay dalom subong or buwas nga daw Martes sa deliberasyon sang Regional Oversight Committee kung ROC sa mga syudad sa Iloilo ang 8 ka mga barangay sa probinsya sang Negros Occidental para sa Barangay Drug Clearing Program kon BDCP si dalam sang Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA. Sunod kay PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez sa pre-oversight validation sang ilang ahensya, 8 ka mga barangay gid lamang sa probinsya ang nahatagan sang rekomendasyon agud mangin kandidato para sa BDCP. Ini among barangay Magbalyo sa may syudad sang Kabangkalan, Barangay Delicioso sa may banwas sang Ilog, Barangay Gahit kag Kudangdang sa may banwas sang Ili Magalona, Barangay Palakas sa may banwas sang Valladolid kag Barangay San Jose sa may syudad sang Sipalay. Uma sa adlaw, natay 8 ka barangay nga candidate sir para sa deliberation. Pero karon pa lang sa among pre-validation nga daghan aning 8 ang giliya kung makalusot sa atong Regional Oversight Committee. Pero expecta na natay out of this 8 basig natay dili siguro mo sobra master ang atong madala. Nabatyan si Pria Negros Occidental Head Nicolas Gomez. Sa katapusan nga balita lokal, ginanunsyo ni Mayor Bing Leonardia nga may mabot nga 15,000 ang doses sang Sinovac vaccines para sa mga syudad sa Bacolod buwas nga adlaw Martes. Sa ginpagawa nga statement, nagapasalamat ang alkalde kay DOH 6 Regional Director Emilia Monesimpo sa pagsabat man sa padayon nga pangabay sang syudad nga mas madamo ang COVID-19 vaccines. Suno kay Leonardia, ini ang maayong nga balita para mapadasigman ang momentum sang vaccination program sang syudad.
base sa datos masobra na sa 52,000 ang nabakunahan na sa Bacolod City. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines, Standard Time na sa Destin 9. Vitamin C ba lang ginapangita mo? Mag KBC Plus ka na. KBC Plus mga kaaksyon na may arasang And we are back mga kaaksyon na sa atong sining pag-pangalagad online. Check natin ang comment section sa atong sining Facebook Live para sa mga dugang nga greetings from Kathy Calatrava. Good evening sir, watching diri sa may Singapore. Wow, thank you so much kay Ma'am Kathy Calatrava. And keep safe dira sa may Singapore. Na Sir Alex Monteza, nag-reply siya kay Ma'am Vanessa Marsanga. Good morning, sige. Vicky Zamora Fuentes, good evening Action Radio Bacolod, watching Facebook Live sa Singapore man siya. Si Ma'am Vicky Zamora Fuentes, sige, may gabi dira sa imo. Vanessa Mayo, you're the best and thank you so much Action John Dale Salazar and God bless you always. Have a great week ahead. Sige, salamat Ma'am Van and keep safe dira sa imong lugar, sa imong ginahamtangan. And patami man Sir Alex Monteza sa may Familia Pasyolan sang crossing Hemoy or Gemoy, hindi ko sure sa pag-pronounce sa may San Enrique kag Familia Caballero or Caballero sang barangay Pahilanga Hinigaran. Madamo gid nga salamat Sir Day. You're welcome Sir Alex Monteza and Joaquin Marcos. Sir, good evening. Halin kami Manila, need pa namon quarantine sa facility. Depende if locally stranded individual or returning resident, as long as ma-comply mo ang mga requirements, Sir Joaquin Marco, like sa SPAS, ginapangayo nila ang negative result within 72 hours ng effectivity. Kung ma-comply mo na no need na nga mag-facility quarantine dito sa may Bacolod, kundi home quarantine ka mo rekta. No? As long as ma-comply mo ang mga requirements nga ginapangayo sa comitiva ni Councilor Cindy Rojas, no. So i-check mo dira sa SPAS, create ka dira SPAS account, login ka dira, sign up, login, kag i-check mo dira ang mga requirements na kinahanglan kay once nga mag-register ka like from Manila going to Bacolod, at the end na sa imong application, ma-appear dira ang imong siling mga requirements nga dapat i-comply, no, kag para makapauli ka diri sa may Bacolod City. Sir Cerex Liner, sakto ni or Ceres Liner kay ex-mom. Good evening mga kaaksyon, salamat gid, and kay Mylen Galena, good evening aksyon. And araman si Ma'am Homa Lumena, good evening, naka-tune in naman sa atong sining pangalagad. Sige padayon lang mga kaaksyon sa pag-comment down sa inyong mga greetings kay tingnan natin nga makabalik in a while. And syempre inviting you as well to join our private group. It's Action Radio Bacolod Community. Search nyo lang ARB Community. Pwede ka ba post litrato kag videos sa mga newsworthy nga mga events inyong sining komunidad or mga newsworthy event kay inyong sining malabyan sa dalanon or nag-travel ka ba or mga inspiring story. Search nyo lang Action Radio Bacolod Community. At the same time, please join Action Radio Bacolod Energy Funds Club. It's a funds club na nag-support sa DYEZ Action Radio Bacolod. Search lang Energy Funds Club. Madamong nga salamat. Inviting you as well nga mag-visit sa akong sining YouTube channel. Search nyo lang John Dale Salazar. John Dale Salazar. Please watch, like, and subscribe sa akong sining mga videos. And syempre, appreciate ko man kung makashare ka mo and comment as well. And don't forget, Action Radio Bacolod YouTube channel as well. Subscribe please and tap that bell para updated ka mo sa mga video and live streaming sang DYEZ. And follow Action Radio Bacolod Facebook page, and soon mag-launch kami sa Action Radio Bacolod Digital. Alright, sige
And sige, i-promote ko na lang liwata. Dale Explains, please search nila sa inyong Facebook page, Dale Explains. Like and follow my page as well. Maraming salamat sa mga kaaksyon namon. Hingagaw siya from Ana Sinoro. Good evening mga kaaksyon. Sige, salamat Gid. And standby na para sa mga balita national. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Las 6:26 Action Radio Philippine Standard Time, DTX 500 capsule mga kaaksyon na sa may dasang PDP laban ang pagkakas kay Senator Manny Pacquiao bilang acting PDP laban president sa natalan ang pagsinapol sa Hulyo 17. Ang pagsinapol ang ginorganisar ni Energy Secretary Alfonso Cusing among vice chairman sang partido. Suno kay Nograles, ila pa inatalakay kung ano ang malakip sa agenda sa may National Council meeting sa Hulyo 16 kag National Assembly sa Hulyo 17. Again, pahigman sa opisyal nga sa karon wala pa sang indikasyon nga malakip ini silang agenda. Again, pahigman sa opisyal nga hindi tanan nga incumbent PDP laban officials ang nagapungko bilang full-time kag kinahanglan man nga ratipikahan sang partido para mangin full-time ang isa ka opisyal. Samtang ginapatuman sang gobyerno ang no wrong door policy o kung pagtugot sa mga Pinoy nga mabakunan kontra COVID-19 sa bisan diin man nga lugar sa pungsod Pilipinas. Sa online press conference subong nga Lunes, ginpahag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ila lamang gina-discourage ang mga local government units sa pagpaton sa mga tawo nga magpadulong sa vaccination sites nga wala sang appointment. Suno kay Vergere nga ang walk-in ang nagaresulta sa pagdamo sang tawo nga posible mataas ang tsansa sang transmission na sang virus. Ginehemplo ni Vergere nga kung nagpadulong sa Davao, pwede nga dito bakunahan bisana nga hindi ini residente sang amo nga lugar. Sa lugang pangabalita national, wala pa na usal sang gobyerno ang kapin 18 billion pesos nga pondo para sa COVID-19 response idalom sang bayanihan 2 nga maga-expire sa katapusan sang bulan sang Hunyo. Sunog kay Presidential Spokesman Harry Roque, base man sa Budget Department, 123.2 billion pesos o kung 87.01% sang bayanihan 2 ang na-obligate na, samtang mayara pa sang 18.4 billion pesos o kung 13% ang wala pa na-obligate. Wala naging patag pa ni Roque ang kabangdanan sini. Kinadusonal by Representative Joey Salceda ang special session samtang ang Kongreso karon ang nakarises sa tuyo nga mapalawig pa ang validity sang bayanihan 2. Suno kay Salceda, sa tiod nga mag-expire ang bayanihan 2 sa Hunyo o kung sa Hunyo 30, ma-expire man ang pondo para sa COVID-19 contact tracers kag iban pa. Sa balita, nasa aksyon! Lasay sa 20 Wave Action Radio Philippine Standard Time. Nagabalik-balik balang imo hilanat, nagasakit kag nagakatulog balang imo tutunan nga nagaresulta sa pag-ubo.
Basi bala mayala ka na sang viral o kung bacterial infection. Hindi maghadok bawat yari ng D3 Bio. D3 Bio ang sabat sa imo nga ginabatsaga. Ang D3 Bio food supplemento mayara sang extra virgin coconut oil nga ginahimo monolorin sang aton nga lawasa. Ang monolorin amo ang effective nga magpatay sa mga mikrobyo nga nagatugas sang hinanat pag-ubukag pagsipon. Mag D3 Bio sa daw para maprotektahan ang lawas kontra trangkaso kag kataro. Mag D3 Bio kana. Action na Standard Time, las 6:30. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes sa Hunyo 21 tuig 2021. Sa liwat ako ang inyong atag balita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon